Good morning na sa aton nga mga ka-aksyon, kag welcome diri sa aton nga pagpangalagad sa aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning, Action Boy. Maya na may tingog ka na. Ara na tingog yung wala na problema. Nagbalik na. Always na Perfect. siya, always and Yeah. forever. Ay, glad. Walang forever. Peter. May pinaghuhugutan. Wala maging forever. Ano lang, lifetime. Ah. What? Mas sweet, di ba? Oo. Sige good morning na dira sa aton nga naga-monitor ya sa Facebook, no? Si Ma'am Luisa Luing Melos. Morning sa imo, Luing. Kag kay Homa Lumena. Di nagi mo nga kuan sa microphone mo yang. Ano nang microphone mo, ano? Sige lang. Bago na siya. Martin Aliling, good morning man. Harley Sevilla, kag kay Rotzel Magbanwa, watching from Los Baños, Laguna. Erwin de Gatoria Gonzalez, sa Barangay Maaw. Dennis Richard Tibor Roma, good morning man. Go away Julina ko no. Come in, Kiko. Amo na. Go away Julina, come in Kiko. Judenja Sarmiento Puig Lazaro, kag Che Zamora. Good morning man kuno kay Kuya Jason, J. Chris, Jasper, and Jaren. Sa kay Milili Oligo. Maayong aga man dira kag live sa Bunny Cafe sa Tangub. George Maranion, good morning man. Alex Montesa, of course. Ricky Sirino. Sa Barangay Bunga, DSB. Kag si Ma'am Miss Jinko de Alagdon. Kag si Ma'am Vanessa Mayo. Kag Dr. Matt Mayo dira sa Minnesota. Good morning dira sa inyo. Yes, good morning, Danay. Kay Armando Haraman. And of course, kay Maninay Juan Bolgallo. Good morning. Kay Maninay Alma dira sa Las Vegas. Of course, Maninoy Toretto. Si SB. Si SB. Ronnie. Ronnie Toretto. Good morning. Good morning. Kag sa tanan nga taga Torrena Resort dira sa DSB. Subukan ko yung nag-greet yung kahit subukan ko kapag. Kay subong ka lang yan. Kailang. Tanawan yung lingimo niyo sa katugnaw. Sa tugnaw na. Oo, sa tugnaw. Akon ganito, salang kadlaw waswasan. Kaya ako niya daan niya, husky voice, ikaw yung daan action boy. Ay na, ako yung bedroom voice ako, pero... Ano mo yan ang chow-chow voice. Ah, Ako chow- husky mo. Husky kaya. Do gala, nga matingog. Kalay. Sige, tingnan na. Kaya John Ray Sibugan III, good morning. Kay Lester Ray Benitez, good morning man. Watching from Auckland, New Zealand. Perfect. Top fan naman sir bala si Lester Ray Ay, Benitez. tapa na siya. Ay, very good. Oo. Abi pang recruit na sa New Zealand, kaya para kung wala na COVID, mapa-New Zealand kita. Correct. Kag magbakal kita sa mga chocolates. Yes. Toblerone. Hindi lang nga ang New Zealand, the chocolates ng ilakuan. Dairy products sila eh. No? Yes. Dira gina-action boy, di ba nga no? Toblerone. Kita ka na sa karton sa Toblerone, di ba? May mga ano, mountains of New Zealand. Okay. May meaning, may kuha na siya eh. Basta doon may mga meaning ng mga ilang mga ano. Anyway, dra man ta mabakal baka. Nga sa Goronta. Tinintay karga, magpalig ko. Pasanon. Sulod sa lata eh. Pas Isulod sa lata, tapos piloon lang dala. correct. Pwede na siya. Amazing. Ana Sinoro, may aga Or sa dira. van, gali. Ha? Sa van. Sa likod van ko, anta lang slakya ko, anta lang plungkuan. Oo. Sundon Salvador Benedicto Sakto ba? man. Kaya Reynard Halandra, watching from Purok Progreso, Barangay Sumag. Greet nilang kuno Halandra family. Stay safe sa aton tanan. Rachel Fulgencia Susana, good morning. Thank you for sharing sa aton sininga live. Please like, and share na sa aton live mga ka-aksyon ha. Kaya para magdamo kita tanan. Magdamo kita. Kaya Para Manila, di ba? Go and multiply. Karang magkuhan kita, mag-reunion kita. Bisan sa Reunion? Facebook. Mag-reunion, damo na. Oo. Mag-reunion ka mo, tatlo lang ka mo yan. Dapat damo na yan. Pwede ba na reunion? Kaya more than one naman mo. Pwede na reunion na siya. Sige, Reunions. sige. Tatlo Damo. mo. Damo. Oo. Oh. Noel, Libuon, Kagawad, may agad dira sa imo sa Barangay Panukoy. Sakay, di ka na to gani? Dala na kay Rochelle? Francine. Tapos ako kay Rachel. Okay. Francine Natalie Bautista. Good morning man dira sa Barangay Maaw. Beth Villanueva, maang aga sa imo. Michael John Season.
from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Sige, go. Kuga, pay. May pagahiyod lang Hiyod na sa... siya gali. Piyo, otherwise, Joy. Kaya, Angel Recoperto, watching from Woodside 1, Alihis. Salamat ko na sa pag-greet sa iya Iloy nga si Hedy, kag sister niya nga si Riza Zamora Recoperto sa Sacramento, California. Thank you so good much. morning. Zenzai Omaha, good morning. Standby na sa aton nga mga balita lokal. Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:08. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Nagtaliwan ang 7 ka bulan nga nagabuso nga babae bangod sa COVID-19 sa naligid nga Domingo, Setyembre 5. Sa report sa Bacolod Emergency Operations Center, nagtaliwan man ang wala na buntag nga lapsag sa ang babae. Nagapakita sa contact tracing investigation report nga ining babae nakabatsyag sa sintomas kaangay sang hilanat, ubo, trangkaso, sore throat kag nabudlayan sa pagginhawa umpisa Agosto 27 pero nagpamaliban nga magpa-check up. Gindala sang bana ang iya asawa sa pribadong ospital matapos ang 8 ka adlaw nga sintomas sang COVID-19 kag sa ulihi nagpositibo sa virus. Nagapangabay ang EOC sa mga nagabusong kag magbakuna bagon posible sila maka-eksperyensya sang severe illness sang COVID-19. Ang syudad sa Bacolod nagatanyag sa special lane sa mga nagabusong para sa COVID-19 vaccination. Ginapila naman ni Bacolod City Administrator M. Ang sa mga persona nga nagabatsyag sa sintomas ng COVID-19 nga hindi na pagpalawigon pa ang inadlaw antes magpalantaw sa doktor. Ginhimo ni ang apelasyon kasunod nga isa ini sa ginalantaw nga problema kung nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa syudad. Ginpalayag man sa City Administrator nga natabo sa napatay nga 7 ukon nagabuso nga babae ang may pareho nga problema matapos na diskubrihan nga pakaligad pa sang 8 ka adlaw antes ini magkadto sa doktor kag wala pa nabakunahan batok sa COVID-19. Ginpanumdum ni Ang nga wala nagkulang ang syudad sa pagpanumdum nga kung naglawig na sang 3 ka adlaw ang inabatsyag nga sintomas, mas maayo nga magpalantaw agon masiguro ang kondisyon sang lawas. Yes, ma'am. Walo na sa kadlaw may sintomas, kaya hindi siya ginhawa, damo siya sa mga symptoms na nga daw do COVID, gid. Okay. Ang classic symptoms ng COVID. The sore throat siya, sige sa ubo, ginahilanat siya, may difficulty of breathing siya, 8 ka adlaw, until siya nag-decide nga papa-hospital. Si City Administrator M. Ang. May ginahulat sa karoon ng syudad sa Bacolod nga resulta sang mga samples padala sa Philippine Genome Center. Wala mapalayag ni Bacolod City Administrator M. Ang kung pila ang ginpadala nga samples apang ginalantaw sa pattern nga hindi Delta kundi Theta variant ang kaso sa mga pasyente. Sa karoon ng syudad, may kabilugan nga 12 ka kaso sang variant sang coronavirus. Sa piyak nga bahin, ginkumpirmar ni Ang nga mataas ang occupancy rate sa mga ospital sa syudad tungod may mga staff nga nagpositibo kag hinanglan ni paydalom sa pagbulong kag isolation. Pinatanaw namon nga Naglabot naman sa 110,902 ang kaso ng COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 834. Nadugangan ng Iloilo Province ang 309, ginsundan sa Iloilo City nga 139, 124 sa Negros Occidental, 86 sa siyudad sa Bacolod, 68 sa Capiz, 43 sa Aklan, 35 sa Antique, kag 24 sa Guimaras. Samtang 502 naman ang recoveries nga nagdala sa kabilugan, nga 94,236, kag 54 ang napatay nga nagdala sa kabilugan nga 2,614. Ang Western Visayas may 14,027 ka-aktibo nga kaso. Sa ibang maraton nga balita lokal, ginklaro ni PIDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez nga wala sang illegal nga droga sa sulod sang National Bilibid Prison kundi ang makilala nga mga drug personality sa sulod sang presuhan amo ang may control sa mga sindikato nga yara sa gwa sang presuhan para magpadala sang illegal nga droga sa Bacolod kag probinsya. Suno kay Gomez sa pihak sang hugot nga magbantay sa PIDEA kay ibang pang ahensya sang gobyerno sa mapantalan kay ibang pang lugar sa Luzon may makalusot sa gihapon nga illegal nga droga.
Ginpahagman ni Gomez nga sa karon wala na sang human courier nga nagadala sa illegal nga droga sa baylo ginapadala sa pila ka mga courier services kag rolling cargos. Sa information that si Interlock Police ina nga ang balnagikan dyan sa Bilibid Prison hindi gina nga ang items mismo dira mismo sulod kundi ang mga contacts bala kadamuan sa aton mga local drug syndicates ang ilang mga contact ara dira sa sulod. Minito sa sir sa aton information na bato na ang iningan ara sa Bilibid Prison na ara sulod mismo sila ang contacts nangyari sa Gwa. Si Negros Occidental PIDEA Head Nicolas Gomez. Samtang naglabot naman sa 42,000 pesos nga balor sa ginasuspet sa Shabu, nagkuha sa isa ka street level individual sa bypass operations sa Silay PNP sa Sitio Guaan, Barangay Balaring, Syudad sa Silay kahapon sang hapon. Ang nadagpan ngin kilala kay Josie Bailon, 44 anyos, kag residente man sang nasamit nga lugar. Nagkuha kay Bailon ang anong tanan kay heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspet sa Shabu nga may kabug-aton nga 7 ka gramo. Si Bailon ang priso karon sa custodial facility sa Silay PNP. Senators Lacson kag Soto nagdeklarar na nga magpapili bilang presidente kag vice presidente. Samtang fully vaccinated nga Pinoy naglambot na sa 15 milyones. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kaksa! Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan Inuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Patayon Aksyon radyo Bakolod sa luto sa imo Patayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang hinadampingan Patayon Aksyon Radyo Pagkolon nun kag Negros anon Inyong pamatian Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sa Sakay Beboy Villasor dira, good morning man. Good morning kay Ma'am Van, kag Doc Matt Mayo, halin kay Jinky Di Alagdon, kag sa tanan nga mga miyembro sang Energy Fans Club, no? Jensei Omaha, good morning ko sa pamilya niya sa DSB. Kay Pastor Eliazar, kag Anselma Puntiliano, Ryan, Rebecca, Reka, Jean, Joshua Puntiliano. I'm always watching your show from Surprise, Arizona, United States. Perfect. Perfect. Okay. Surprise. Lugar man ang Surprise, Arizona? Ba siguro. Robert Or Roma. basi Purok, Purok surprise. Surprise. Basi barangay man. Basi barangay. Wala tayo sila, action boy, no? Saan? Ila daw kalabanan, tayo mga street. Ahoy na tayo barangay. Alam, ay guro kung sitio, punay, barangay, Napoles, syudad sa ano ni
New Zealand. Ay, bongga. Grabe ba? Sige, ginapatamayaman ni Ma'am Van Mayo ang iyang mga hinablos sa Cheng Alvarez si M1 sang Auckland, New Zealand. Nan. Yes. From USA. Joseph Pacifico, watching live from San Enrique with Roland Villalba. Sige, go ahead. Sa kaya Mace Tofago, good morning man. Ako sa siya sa Mace Tofago. Kay Athea Kimmery man, watching from Fortune Town, Bacolod, thank you so much. Kay Nawal Libuon, mali si Mike, Mike, pagid ko na pre. Mike Good morning, Libuon. karambal niya. Morning daw, Mike. Amo na mga, Mike, pagid ko na pre. Di ba, feel mo kita, dapat magbasa ya. Ikaw magbasa ka lang, Mike, pagid ko no, pre. Pero kung with Phyllis, Mike, pagid ko no, pre. Good morning, ambal niya. Conversational. Di ba? Para daw mas mapa-feel. reality. Mas reality. Kay John Vicente, good morning. Greet nila ko ng family na sa Himamaylan City, of course, sa Carabalan. Family Vicente from John Vicente of Agnaya, Hamindan, Capi. Salamat. Kay June Salazar, good morning. Watching from Igang, ano na? Tabu Ilog, kamugid ginapamatian diri. Wow, thank you so much sa taga Ilog. Dapat naguro Ilog sa Ilog ay. Damo liog? Ilog. Ilog? Oh. Sabi ko, damo liog. Damo man eh. Importante may ulo lang tungtong sa liog. Lain ko liog lang. Oo, kalay ko Mayara ka liog. ng tao nga puros lang liog. Ay, kalay, no? Mayara man wala liog. Patas-patas lang ang life. Ganyan-ganyan lang. Yes. Melissa Montinola, good morning. Kay Erla Vega, good morning man. Deloterio Acosta Gary. Thank God lumabas na si Haring Araw. Sa Luzon siya guro. Kaya taga-Tagalog siya mo. Hindi sa ato, basta Aksyon boy, taga-Dulon pa or nagsanag-sanag na? Sanag naman, okay naman. Perfect. Si Jolina, nakabilin sang sanag-sanag ya. Pero we are praying nga hindi lang niya tamaan gid si Kiko man na. Si Kiko, ang dando, bulubaskog na eh. Oo, 285 kilometers per hour. Di ko na super typhoon na. Yes. Super typhoon category na siya. Super typhoon na. Basta above ka 220, I think mo. Perfect. Super typhoon ka na. Lito Dayap, sang Barangay Punta Taytay. Good morning. Jean Buarom, classmate, may agadra. No? Cyril Las Piñas, sa tanan nila kapamati ko sa Sipalay, may aga sa Sipalay Wet Market. Sa taga Barangay 5. May nga pagpamati rin kay Cyril Las Piñas. Amon Iga kalapaos ko na. Actually, may sideline ko mo. Oo. Concert sa Araneta. Sabi ko na isa kanyo risan ka announce sa mabingo. Oo. Dala na na. Kabalo ka moonlighter ko mo. Mga din. Sa letra sang B. B, sa letra sang B. Lain nga numero na lang. Ay, B para gali. Wala ga bingo. Grace Mustre, good morning man. Hindi mo kanto si Grace man. Kidogin kuhan niya ni Michael John Season sang Bon Voyage. happy, Ay, bon voyage, happy trip. Buntis mo kanto si Grace Mustre. Abi, Grace pa bala. Ako Babala Grace kami. kunin ka. Teresa Linaha Kayaw, para nga makapreparar man tayo. Perfect. In kaso magbalik ka bla kami mga problema. Kundi Amo na. Sige. hindi ka nagligan ng problema sa papuli mo. Pagpapuli. Juvie Monares, good morning man. Kag kay Jack Pinongan, happy 55th founding anniversary sa Sigma Alpha Epsilon Philippines International. Wow. Lawig-lawig ba? Grabe nga. Hindi na sila yung mga Delta variant. Hindi, lain sila nga variant. Lain sila nga variant. Absalon. Ano na sila gani? Absalon. Sigma Alpha Epsilon. Sigma Alpha. May harap lang alpha variant man. Pero kung ano sila yan ng Frat. Fraternity. Kay Raymar Beranyo Lingoste from Barangay Hagimit, La Carlota City. Yes. Inday Plaza, may agaman sa imo. Kag kay Sonny Hoxon Bayer. Robert Roma, good morning man. Kag kay Wilson Aris, may aga ko no. Sa katapo sa Aksyon Radio, watching from Vienna City, Austria, Europe. Sa Vienna, Austria. Bongga, Porok. Sa Porok. Pagidait. Porok Pagidait, Vienna City. Kalain ko ron. Ano sa English ang Porok man? Ay nasa actually mo village.
Hindi ang barangay mo village Oo, eh. do ano gani man? Kaya wala na saya sa kwan, wala na saya Imo sa anta. purok, timoy da. Purok. Purok. Vienna City, Austria. Zenzai Omaha, good morning kay Jovel kag RV Pontiliano sa DSB. Halin sa Arizona, United States. Thank you. Yes, Mga recruit ni Guro ni Ma'am Manoy. Si ano ni si Ma'am Van ka asking permission to share sang chicken dance. Sa din niya i-share ni Ma'am Van? Hala mo, gid. Ikaw, ito mo lang bida. Kaya gin-send ko actually sa iya imong singa sa saot. Okay. Ito nalipay-lipay, kaya gid bala. Wala nagkalabugto ang imong mga pakpak na. I-share Ma'am Van, no problem with me Tatlo kami to. May lain-lain lang siya nga, na tempo kag beat. Lain-lain na. May Dasig. Basta i-share da, bala ka da. Bala. Go ahead. Stand by. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagambingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Detalya na sang mga balita nasyonal. Formal na nga ginanunsyo ng Senators Panfilo Lacson kag Senate President Vicente Soto III ang ila plano nga magpapili sa pagka-presidente kag vice-presidente sa 2022 nga eleksyon. Ginlansar man sang duwa ang ila campaign motto nga ito ang simula nga magasentro sa katapangan, kakayahan at katapatan. Sa iya nga pagpamulong-pulong, gin-isa-isa ni Lacson ang mga problema nga inapangatubang sa karon sa Pilipinas nga ginalakipan sang dako nga utang, wala trabaho, pagsira sa mga negosyo, pagsaka sa kadamuon sang pigado nga mga Pinoy, illegal drugs kag isyu sa ginagawan nga teritoryo sa West Philippine Sea. Ginpalayag man ni Lacson nga hindi lawglahog ang atubangon nga hangkat sa masunod nga administrasyon, rason nga kinahanglan sang leader nga husto ang ginapakigbato kag ginakontra ang sala. Masobra na 15 milyones ka mga Pinoy ang fully vaccinated sa ika-27 kasemana sang vaccination program sang gobyerno umpisa sa tong Marso. Sa report sa National Task Force on COVID-19 kag Department of Health kahapon, naglabot na sa 35 milyones ka doses ang bakuna ng panagtag sang libre sa pungsod kontra COVID-19 tubtob Setyembre 5. Sa nasamit nga kadamuon na masobra 15 milyones ang nakabato na sang kumpleto nga dose o kung bakunado na samtang 20 milyones ang individual nga nakabaton sang unang nga dose pa lamang. Sa ika-27 nga semana sang vaccination, naglambot na sa masobra 2 milyones ka doses na nabakunahan sa mga kwalipikado nga sektor sa pungsod. Sa mga fully vaccinated, masobra sa 2 milyones naman ang mga healthcare workers, masobra 4 milyones ang senior citizens, masobra 5 milyones may comorbidities, 3 milyones sa essential workers, kag 635,000 ka indigents. Target sa gobyerno nga mas padasigon pa ang lapnagon nga pagpambakuna kay muon nga 500,000 ka COVID-19 vaccine ang mabakuna kada adlaw sa Pilipinas.
Ginpahayag naman ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga pasakaan sa Pilipinas ang COVID-19 vaccination target halin 70% pakadto sa 90% agud malambot sang temprano ang herd immunity sa masunod nga tuig. Suno sa kay Galvez, ginatutukan sang gobyerno ang herd immunity tungod sa pamahog ang dalasang Delta variant kag para mapasakaan ang kanamuon sang populasyon nga mahatagan proteksyon batok sa virus. Una ginpahayag ni Galvez nga tinguaan sa Pilipinas nga mabakunahan ang 77 milyones ka tao antes matapos ang tuig. Sa iban pang nga balita national, talakayo na sa plenaryo sa Kongreso ang hagna nga magapabako sa traditional kag complementary medicine system. Subuman ang hagna nga magapaayo sa layi batok sa mga peke nga bulong. Ini matapos nakalusot sa House Committee on Health nga ginapangunahan ni Health Committee Chair kag Quezon Representative Angelina Tan ang mga hagna. Nagapanguna nga tuyo sa mga ginaprubahan nga hagna nga payuhon ng healthcare system sang pungsod. Subong man pagtapna sa mga pagpameke sa anuman nga bulong. Ginamyandahan ang substitute bill sang House Bill 9160 kag 159 ang RA 8423 o kon ang Traditional and Alternative Medicine Act of 1997. Nasakripisyo kung may dakong epekto sa away batok sa HIV, tuberculosis kag malaria sa 2020 ang pagwa sa COVID-19 pandemic sa bilog nga kalibutan. Inibase man sa report ang pagwa sa Global Fund nga nagpahayag nga nagnubo ang porsyento sa kampanya batok sa manasambit nga balatian. Gin-ehemplo sa Global Fund ang mga pag-usmod sa HIV prevention and treatment sang 11% sa naligid nga tuig ikumparar sa 2019. Nag-usmod man sa 22% ang HIV testing kag nauntat ang HIV treatment sa iban nga mga nasyon. Nagnubo man sang 19% ang kadamuon sa mga tao nga nabulong batok sa TB kag 37% naman ang ginnubo sa mga bulong batok dire. Sa naman 2002 pa sa nagabulig ang Global Fund sa naglalay nga nasyon ug pakigbatuan ang nasambit nga mga balatian. Ginpahay naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga ginahimo sining tanan agon ma-address ang COVID-19 pandemic sa Pilipinas kay nagpangayo man siya sa pasaylo sa mga nagpinsar nga kulang pa ang iya pagpaninguha. Kadungan sinigin pangabay sa Presidente ang gamay nga pasensya sa mga healthcare workers angod sa atrasado nga allowances. Samtang ginako naman ni Health Secretary Francisco Duque III nga ang gobyerno nagapangita pa sang dugang nga pondo para sa allowances sa mga healthcare workers. Gin-insister naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga wala sang korupsyon ang proseso sa pagbakal sang gobyerno sa bilyones pesos nga presyo sang personal protective equipment sa naligan nga tuig. Sunod sa Presidente, suportado sang Government Procurement Reform Act kag Bayanihan to Heal as One Act ang ginbakal nga mga PPE sa din ginatugutan nga hindi na maglaagi pa sa bidding kung mayara sang kalamidad. Nagkontrobersyal ang ginbakal nga PPEs matapos ginaligar sa pila ka mga senador nga ini ang overpriced. Sa katapusan nga balita national, ginapoint naman ni Presidente Rodrigo Duterte bilang ika-28 nga commandant ng Philippine Coast Guard si Vice Admiral Leopoldo Larroya. Sunod sa PCG, ginapoint si Larroya kadungan sang adlaw pagretiro ni outgoing PCG Chief Admiral George Orsabio Jr. Nag-umpisa si Larroya sang iyang military career sa Philippine Military Academy sa 1983 kag nagkatapos bilang miyembro sang Maringal Class of 1988. Antes nga pagserbe bilang Deputy Commandant for Operations, nagserbe man si Larroya bilang Commander sa Maritime Safety Services Command, Coast Guard Education Training and Doctrine Command, kag Maritime Security and Law Enforcement Command. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag sa aton maka-aksyon, masami ka bala. Ginalikawan mo bala magbalik ang hepatitis. Standby na sa Aksyon Report second portion. Upod ka Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.